FDA. Sa katapusan nga balita lokal, ginpanginwala naman sa Philippine Army ang intelligence kung asset nilang ipatay isang New People's Army nga mag-amay sa sitio Mampayaw, Barangay Malangsab, Banuwas, ang Valle Hermoso, Negros Oriental, tinalikdan nga Miyerkules ang gabi. Sunog kay 303rd Brigade Commander of Police o kun Brigadier General Inocencio Pasaporte. Wala sa ilalistahan ang ngalan sa mga biktima. Dugang ni Pasaporte, alegasyon gid lang sa NPA nga asset ang mga biktima, agod hinaguan ang ilan na himo nga krimen. Palayag pa sang commander, posible nga ginadudahan na nila ang trabaho sa kapitana sa diin responsibilidad niya nga makig-angot sa gobyerno bilang opisyal. Dalag ko nga mga campaign posters ginakabig sa COMELEC nga election propaganda. Sari-sari store owners pwede na mag-apply sa authorization sa FDA para makabaligya sang bulong. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Sige. Ari na kita sa mga nag-aga nag-monitor na sa aton Action Eden. No? Nagasubay, bay. Gary Urokay. Good morning. Homa Lumena, sakay Michael Cordero. Good morning man kay Mrs. Sol Cordero. Eddie Lowe's, kay Nanay Isabel sa Victorias. Miss Jinky de Alagdon, good morning man. Kay Ma'am Vanessa Mayo. Dr. Matt Mayo, morning. Atia Kim. Lain naman niya nga. Oo. Ang Athea Kim nga letter E. Athea Kim. Ang nag-comment, pero Athea Kim is watching man. Grabe no? Grabe no. Duwagin ni guro ko cellphone nga tanaw. May ning duwa cellphone.
Titiin ko na gwapa sa isa ka cellphone o sa isa. Sa diin sa daw ay nga ngalan daw gatalang sa spelling ang. Nga gani. Yan ang ngalan. Kalagi ro nga imong ngalan gatalang ka sa spelling, no? Ako gani, kagi ko fill up, Aksyon Boy. Papa-fill up, birthday, butang ko March 26. Ay nalipat ka. Oo. Tapos nakita sa akong classmates, may, do 29 mo ng birthday. Do 29 mo ng birthday mo. Ako pa yan nalipat. Amo ginaa. There are times na malipat-lipat kay dyan, no? Ako gani year ang ako nalipatan. Oh, wow. Yung pabata kung yung patigulang. Yung pabata. Wow. Malipat ka na gid lang sa tigulang ka pa. Na ano ka man. Malay mo ya. Grabe na, it happens. Oo, wala taman na yung ginahod. Nang malipat ka balay ng pabor man sa imo. Oo, perfect. Basta? Oo, sakto man ah. Rakilina Lumawag. Watching from Hong Kong. Sakay Remar Hicano Halyasgo sa Valladolid. Oy, si Ma'am Luing Melos Araman kag of course morning dara kay Teacher Romela. Teacher Romela, Good morning. kay Cielo, kay Melchor, Kay Excelfae. Sige. Kompleto ah. Goda. Kay Remar Gicano Halyazgo, good morning. Kay Dennis Richard Tibor Roma, ari naman ang mga idin tiya yo. Richard, pamati da. Ma'am Jinky Delagdon, of course, kay Mr. B-Boy Villasor, sa taga-EFC ko no, kag Mama Lolit, kag Papa Joe Delagdon, kag sa tanan dira sa DSB. Miss Lily King, how are you? When are you coming back to the Philippines? I'm going back to the Philippines. May kanta na. My heart is waiting. Amo na? Oh. Tuod bala? Oh, Batiya na I'm going back to the Philippines. Wala ka Ano nakabati. I'm going back to the Philippines. Kaya wala pa man kakagwa mo sa My wala. heart is waiting. Sino kanta? Ikaw eh. Ako eh. Kaya I'm ka din kanta sa going mo. back to the Philippines to see my love once again. Wow, bongga. Sakto na. Kay Jane Agsam, morning from Kabugwason, Mansilingan. Salamat, gid. Maninoy, Lester Ray Benitez. Good morning, man. Salamat sa 100 stars. Ganito ko talang si Maninoy kung sinong ihadaya. Yes. Gary Lake, Liza, Blaga watching. Uy, Sir Gary Lake. Liza, dugay-dugay, ma-message niya siya sa Nawa ako. kita na. Oh, ma-message siya din. Liyo ko na may racket. Yeah. Sana all. Pero may message natin sa sako nyo. Yeah. Nauna na ako sa imo. Bukas kami may racket. Wow, Shwayne L. Sana all. Kagawad Ems, Aboso. Good morning. Correct, Aksyon Boy. Pareho sa manok, may suta man. Sa tiil galing sang manok. Mo na. Manasuta, basta ng kolor bala daw tuwan. Galain-lain. Piyak lain. Gia. Kay Jojo Mamax Ponsica, good morning. Kay John Paul Caborog, rebatado, maing agaman. Si Jojo, na taga sa Hong Kong, nasa Aksyon Eden. Oh, watching live from Uy, ari na. O sige, go. Jean Solgon, sa Babes Mango Standara, good morning. Kay Jean Ignacio, ano pa mo Jean na sila. Puro sila Jean, you know? Oo. Sa mga dira sa taga-South, siguro. Si Jean Cabato. Oh, no! Di ba, no? Puro Jean, how? Sige. Remia Garcia is also watching. Good morning sa imo, Rems. Yes. Pista ko dito subong sa kwano. Abi ko sang 11, nagpamisa lang sila ang pista sang Villa Lourdes. Karon niyang adlaw. Ay. Kadlaw ko to kay may mga activities sila nga ang ilang mga sponsors. May kapadalagan congressman, may kapadalagan vice mayor, may kapadalagan mayor. Dason ako, ano ko Grabe, mga ka-level mo, no? Srana, sponsor mo. Ari na si Ma'am Van. Thank you so much, Ma'am Van, sa 100 stars. Sige. Edwin Escopelman, good morning classmate. Melili Oligo, Wilma Beldia Dioso, good morning. Sige, standby na sa Balita National. The Candidates Forum.
That Candidates Forum hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. That Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:22, detalye na sang Balita Nasional. Gininsester sang Commission on Elections nga makabig nga election propaganda kag hindi protektado sang freedom of speech ang dalagko ang campaign posters nga ginbutang sa mga pribadong individual sa sulod sa ilang nga propiedad. Suno kay Comelec spokesman James Jimenez, pwede man nga kakason ang nasambit nga campaign posters nga ginbutang sa pribado nga propiedad. Ginhimo ni Jimenez sa reaksyon matapos ginkwestiyon ang poll body. May kang tanan sa Oplan Backlash Operations nga nagpangkakas sa mga oversized nga campaign posters sa sulod sang pribado nga propiedad sa mga persona nga hindi kandidato o kon parte sang political party. Gintalana sang Comelec nga kadakon sang campaign posters ang yara lamang sa 2 feet by 3 feet. Gindepensahan ni Interior Secretary Eduardo Anyo ang pagkakasang inaligar illegal campaign posters sa mga pribado nga lugar o kon propiedad. Suno kay Anyo, ang mga nagareklamo ang ginpabalunas ng Commission on Elections antes ang pagpangkakas o kon pagbaklas na nasambit nga illegal campaign posters. Dugang pa, ginpaagi sa sulat sang Comelec a warning kag ginhatagan sang 3 ka adlaw para sila mismo magpangkakasini kag bangod wala ginaktuhan. Ang Comelec kaupo ng iban nga law enforcement agencies ang nagpatigayon sang pagbaklas. Mahimo na mag-apply sa authorization ang mga sari-sari store owners sa Food and Drug Administration para makabaligya sa mga over-the-counter nga mga bulong. Suno kay DILG Secretary Eduardo Anyo, pwede sila mag-apply sa FDA bangod mo umpisa na ang pag-aresto sa matag iya nga nagabaligya sang bulong nga hindi sila autorisado sang FDA. Ginahinyo man ni Anyo ang mga local government units nga mag-issue sang ordinansa nga pagdumili sa pagbaligya sa mga bulong sa mga sari-sari stores kag ginmanduan ang kapulisan nga arestuhon ang magalapas sini. May pila naman ka mga persona nga nagapilar sa sining mando bangod sa tion sang emerhensya, may iban nga panimalay nga malayo sa mga butika. Sa idalom sang Section 30 sa Republic Act 10918 o kunang Philippine Pharmacy Act, ang mga FDA licensed retail drug outlets o kon pharmacy lang ang inapanugutan nga magbaligya sang bulong sa publiko. Target sang Pilipinas nga maduso ang Comprehensive Partnership Agreement sa United Arab Emirates, ilabi na sa aspeto sang banking sa trade relations sa Middle Eastern country. Sino sa Department of Trade and Industry nga ang kasugtanan magasakop sang tanan nga free trade agreement kag iban pa nga areas of emerging interests. Kalakip nga sa mga interest sang Pilipinas ang mga fresh and processed fruit, seafood, food products, beverages, electronics, appliances, machinery, personal care goods, iron and steel, wood, cement, chemicals, automotive and automotive
automotive parts, ships and aircraft, textile and garments, footwear kag leather. Nagalaw ang DTI nga ang FTA makahatag sang mas maayong access sa goods and services, magpadamo sang investment kag mga oportunidad sa economic kag technical cooperation. Kinahanglan naman nga seryosohon sa Pilipinas ang negatibong assessment sa European Union angot sa Standards of Training, Certification and Watchkeeping for Seafarers sa Pungsod, Pilipinas. Ginpahayag ni National Maritime Polytechnic Executive Director Joel Maglunsod nga kinahanglan makasunod ang pungsod sa mga nasambit nga standards tungod ni ang signatory sa International Convention. Madumduman ginabisuhan damlag lamang sa European Commission ang Pilipinas angot sa mga kakulangan sini sa edukasyon, paghanas kag sistema sang sertifikasyon sang mga marino. Ginpahayag sa Department of Information and Communications Technology nga i-upload sini ang numero sang vaccination data halin sa local government units pakadto sa ila database sa masunod nga 3-4 ka bulan. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni DICT Acting Secretary Emmanuel Caintic nga naka-upload ng LGU sang 70-80% sang immunization data sa VaxCert PH kag ginalauman nga magasaka ini sa 90% sa masunod nga 3 ka bulan. Dugang pa ni Caintic kinahanglan sang ahensya nga i-upgrade ang VaxCert PH para malakip ang booster shot vaccination status ng isa ka individual. Una naging panugyan sa DICT sa mga nakakuha sang VaxCert PH antes ang Pebrero 7, nga liwat mag-apply bangod hindi na scannable ang QR code sa mga daan nga certificate. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Morning lada kay Edwin Miranda, Senior sa may Minuyan, Murcia. Rolly Lagyap, kay Vicente Escobar, oy, ay hada ko Shine Reyes. Good morning sa imo, ihada. Melvin Peñafiel, kag Santa Rita Donasco. Okay? Kay Ray Mugar, good morning, ma'am. Inyong mga tiyan, aton mga balita, diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon report, second portion of the Aksyon, Fred Salanga. Balik kay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyong news team. Aksyon, Eden Avos. Kag-Aksyon, Boy Duran. Mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radyo. Life Extension.